Oras sa Bombo Philippines, 35 minutos na magkirigad sa alas 6 sa aga. Sa ilo kita subong sa ito na nga balita sa negosyo. Bombo Business News. Bombo ginpatuman epektibo subong aga ang next adjustment sa presyo sang gatong. Suno sa Department of Energy sa diesel, mahimo ina madugangan sang 2 pesos and 62 centavos, tubtob sa 4 pesos and 62 centavos per liter. Sa liwat, dako ang ginsaka sa diesel, 2 pesos and 62 centavos, tubtob sa 4 pesos kag 62 centimos sa kada litro. Sa gasolina, posible nga may rollback nga piso gid sa kada litro kung may pagsaka nga piso man sa kada litro. Sa liwat, sa gasolina, posible nga may rollback nga 1 peso per liter o kung may price hike nga 1 peso per liter. Sa kerosene, nadugangan 2 pesos and 22 centavos, tubtob sa 4 pesos and 22 centavos per liter. Sa liwat, ang ginsaka, 2 pesos kag 22 centimos, tubtob sa 4 pesos kag 22 centimos sa kada litro. Ayari ang price range o kung ang ginatupan na sang presyo epektibo subong nga adlaw. Sa diesel, 55 pesos and 72 centavos baylo sang ukon sa liwat. Sa diesel, 55 pesos and 72 centavos, tubtob sa 90 pesos and 8 centavos. Sa gasolina, 91 pesos and 79 centavos, tubtob sa 93 pesos and 79 centavos per liter. Sa kerosene naman kabomo, 92 pesos and 76 centavos, tubtob sa 107 pesos and 70 centavos per liter. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini naman nga exchange rate, yan basa natin sa closing transactions. Ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Wala o kung mag-resume subong aga ang transaksyon. 61 pesos and 60 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 85 centavos ang Hong Kong dollar, 47 pesos and 61 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 39 centavos ang Saudi Riyal, kag 70 pesos and 17 centavos ang baylo sang euro.